Pangalagad. Online sa firing line. Apo naton si Ma'am Charlene Lacuesta. Ma'am Lacuesta, bayong gagabi sa Action Marlon, sa Action Radyo Bacolod. Ngayong gabi, Action Marlon? Yes. Marlon, yes. Yes, Action Marlon. Salamat gid una gid sa tanan nga pasalamat ang Action Radyo Bacolod. Una gid sa kay Mayor Benji Miranda kag sa Miranda administration nga gitagaan yung gid sang tiempo para nga at least mapabaluta sa taga-Kabangkalan kung nano ang ilas sa nga lauman. Okay, ma'am. Ang Kabangkalan City starting today, may bag-o nga administration nga magapagadalagan sa syudad bagi sa kay Mayor Miranda. Kay na may seremonya nga ginpatigayon, pwede mo kita man ma'am masugiran na nay kung ano o natabo kay na. Okay. Ngayong gabi sa tanan. Aha. So, kagina sa aton nga turnover ceremony nga nahiwat sang aga, no? Paagi sa activity kay isang aga nagsugod mga alas 9 nag-turn over sang document si outgoing mayor sa Saiko, no, Biling Saiko, kag si Vice Mayor Raul Rivera paagi sa pag represent sang mga documents nga dapat i-turn over ginano natin kay ginihiwat. Okay. So actually wala naka-attend si Mayor Saiko but gin-represent sa aton nga DILG and HRMO. Okay. No? So successful man ang aton pag-turnover sa document which is na kilala gin-attend ini sang madamo man nga mga supporter ni Mayor Miranda. Sa hapon nagpatigayon ang after lunch gintagaan naton po si Mayor Miranda sa pautuwas during inauguration sa paghatag sa iyang 12-point agenda sa iyang pagpamalakad sa City of Kabangkalan. Aha. Sige, komo kay na-mention mo, Ma'am Lacuesta, ang 12-point agenda. Dara matutok tara, ma'am. Anong kaundan sa na, ma'am? So, ang aton nga ginambal kay gina ni Mayor, no, sa dialect lang kay mas gusto niya mas maka-express siya sa iyang gusto ihambal kung naka Ilonggo lang, no? So, una, ang amo ini ang ginhambal niya ang bahin sang food security, okay, no, nga sa diin gusto niya iatagan pagtamod ang aton nga agrikultura pag ipalabot ang nagakaangay nga bulig sa aton nga mga mangunguma, no. Kag sa ikaduwa amo ini ang gusto niya nga i-develop ang aton nga infrastructure, no, nga matagaan naton sa insakto nga mga farm to market route ang ato ng mga farmers kasi diin man ang iya gid diri nga stress out niya ang pangita or makakuha sang isa gid ka professional nga consultant para magbulig preparar sa aton nga mga drainage master plan kag mga flood control system. Okay. Okay, kabalo kitang daw pinaba ang Kabangkalan. Then ang sa ikatlong nga agenda amo ang pagbabaskog sa aton nga healthcare program. So sa diin diri gina gusto niya pagatunan ang nga dugangan ang nagaknahanglan niya mga doktor, nurse, midwife, kag iban pa nga mga healthcare providers. Nagsubong man ang ikaapat amo ini ang gusto niya nga mas mapadasig kag mapabakod ang aton nga disaster response. Okay. No? So gusto niya nga magpadugang kita sa mga trainings, capability enhancement sa aton nga mga rescuer. Kag subong man ang dugang sa mga emergency vehicles, no. Okay. Sa siyudad. Sa ikalima, nayari kita nga in-mention niya nga ang aton nga cooperatives and livelihood development.
So gusto niya nga magapatukod sa kooperatiba and livelihood development office para mag-implementar sa mga livelihood kag economic activities. Aha. Tuyo itong sini nga mga programa man nga organisa kag magpabaskog sa cooperative movement Okay. sa syudad. Mhm. Okay. So ika-anom amo ini ang aton nga gusto niya ipa-improve ang peace and order situation sa syudad, no? Aton papanaugon ang crime rate. Amo ini iya ginapasalig. Mhm. Kag gusto niya nga magdugang sang armas kag mga patrol vehicle para sa aton nga mga kapulisan, no, sa pag resolbar sa aton nga mga insurgencies. Kag subong man gusto niya nga mapadugang ang mapa-improve ang aton nga mga safety sa pag-install sa mga CCTV, Mhm. street lights, kag amo na no para mapahagan-hagan ang aton nga krimen. Okay. Sa ikapito, amo ini ang aton nga gusto na niya ipa-improve ang social services. No? Gusto niya ipatigayon ang pagpasaka sa senior citizen PWD allowances. Dugang nga benepisyo Mhm. kag bulig sa aton nga mga indigenous people. No? Pag amo gini ang gini-stress out tsaka gina ang pag-establisar sa aton nga malasakit center diri sa syudad mismo, no? Mhm. Nasa diin na dako gid ini nga bulig sa aton nga mga indigents. Kag Okay. ang ikawalo amo ini ang aton educational assistance program. So paagi sang sini nga programa kita magahatag sang nagkakaangay nga bulig pinansyal sa aton nga mga scholars, no, kag allowance para sa mga TESDA students kag mapabaskog ang alternatibo nga learning system. Mhm. Kag ang ikasyam mo ini ang solid waste management program. Okay. So isa man ini katuyuan sang aton bagong administrasyon sa pagpatukod sang mas malapad kag moderno nga sanitary landfill. Sa sulod sa ginapatuman sang layi may labot sang RA 9003 o kon ang Ecological Solid Waste Management Act. Mhm. No, amo ni gusto niya nga pagka-implementar. And then ang ikapulo, no, amo ini siya ang preparation of tourism master development plan, Aha. no, na ang katuyuan sini amo ang programa amo ang pagpasanyog sang turismo diri sa syudad kag magbuhi isang aton ekonomiya nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Aha. No? So sa ika 11 or ika-11 naton amo ini ang micro, small and medium enterprise development as well as business community participation in policy formulation. Aha. So ang katuyuan sini amo ang pagpahapos sa mga luyag magnegosyo labi na ang mga small enterprise, no, medium enterprise pagisang ila pag partisipar sa policy formulation kag ang pagpabaskog sang ease of doing business Mhm. sa syudad, no, pagi sa upgrade sang aton nga mga government application softwares sa kundiin matigayon naton ang mas madasig kag mas epektibo nga single window transaction kag electronic business one-stop shop para gilayon makaganyak sang mga dugang nga investors. Aha. So ang sa last amo ini ang improve socialized housing program. So diri ipatigayon ang barato kag disente nga mga housing facilities para sa mga indigent families kag ang pagpanagtagman sang mga affordable na housing sa mga low income families. Mhm. Agi man sa pagpakigangot kag bulig sang aton sangguniang panglungsod para sa isa ka mas komprehensibo nga housing ordinance Aha. ug sa mga nagakalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Yes. So amo nga Aha. agong ang aton nga
12-point agenda ni Yes. Mayor Miranda. Yes, kung basihan ta 12-point agenda, medyo madamo na mo porti kon matigayon na Ma'am Charlene, kampiyon gid, no? Dabo sa nagapamangkot diri bela ma'am. Kadtuan ko sa mga empleyado pero sa imo bag-o nga city administrator, sa pagbiya sang administration, mayara sige na to wag ang mga co-terminus ka empleyado bala ma'am. I don't know kung magluwas sa imo mayara sang bag-o nga nagsulod man, kamay pagalagad mabulig man sa Miranda administration. Oo, actually sa Subonga, establisher pa lang kita Mhm. sa aton nga structure sa nag-assist pero sa kay Mayor Miranda team, no, sa transition team niya, Yes. may ara naman nag-propose, may ara kita ang mga city administrator as the co-terminus man, and syempre ako dabi sa city admin, Aha. kag ang aton mga executive assistant. Aha. So far, why naman so far sa bakante, ma'am? Nakalo kompleto na ni. Actually, ang siling bakante, hindi ko pagit sa mahambal kay aton pa evaluate ang aton sa mga structure, ang ginbayaan ni Mayor sa ikong struktura, kag sa diin amo man na kung ano ang mga bakante nga sang una, kag kung pwede makilapan sa subong administrasyon. Aha. Anyway, ma'am, hulaton tani sa masunod nga mga inadlaw kung ano pa gid ang mga developments niya nga madalas ang Miranda administration dira sa may Kabankalan City man ang isa makabig ta dako nga proyekto dira sa syudad nga ginahulat sang kalabanan gid. Labi na gid sa mga kaiping nga lugar dira sa may Southern Negros bala sang Kabankalan ining Kabankalan City Domestic Airport, no? Ti si Congressman Alvarez nagligad, nagsiling nga ti laban-laban isa ini sa hatagan sa prioridad sa nga BBM administration. Plus mayara pa gid dira ginaduso, ma'am, nga ang Kabankalan, I don't know kung naduduban mo ni, ang Kabankalan ginaduso nga himuon highly urbanized city, no? So initanan lauban ta mga matigayon kay manti kampiyon gid nga proyekto kag plano sa mga Kabankalanon mo. Oo. Oo, bagi sa bulig mo bago, no? Tanan. Aga. Yes. Sige ma'am Charlene de la Cuesta ang bag-o nga city administrator sang Kabankalan kabay pa nga hindi lang ni among una nga pag interview ma'am sa imo sang Action Radio Bacolod. Hopefully sa mga masunod nga adlaw mangin bukas gihapon na ang imo sa dinga talatapan, no? Para at least mapabalo to ma'am kung ano ang dugang nga plano, programa ka proyekto sa Kabankalan City. Ma'am Charlene, mayong gabi sa luwat kag salamat gid sa information. Sure, magandang gabi akong Marlon. Thank you, Gil. Yes. Action firing line.